Radio. May nga po naman sa ato palangga nga matag palamati diris dakbanwa sa Bacolod sa Bugo sininga 61 ka mga kabaranggayan sa masobra 700 ka mga kapurukan sa baybayon kag kaipi nga mga syudad kakabanwahanan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Maulanon ang tsimputa, hindi man gid mabaskog. Laban lang ang galom sa sininga mga tinion sa mga kabukiran sa baybayon naton. Mga pagpulo panalithi nga nagatulupa sa karon, mabasa ka man kung magsulay ka. So, kamusta nga aton sini nga mga kauturan, mga tagpalamati naton diri sa sini nga palatuntunan Mariki at large diri sa DYEC Action Radio Bacolod at syudad sang Sipalay nga tamyaw tagid nga aton nga mga tagpalamati dira sa may Southern Negros Central nga bahin sa aton nga probinsya lakip na diri sa may Northern Negros. Palatuntunan nga ini suluhon ta nay subong nga adlaw bangod ang aton sini nga partner may mga importante nga bagay nga ginpadulungan nagpabulkan sang kanlaon siya kay ulan ano ka to sa bulkan sang kanlaon man si Action Sign Lacson hindi lang maglumpat sakay lang sang nagakaigo nga panakayon. Happy trip lang nga muda kag extra gid nga paghalong para nga bisan paano makabalik ka diri nga okay lang ang kondisyon mo. Kabaylog naton man sa pagpangalaga ng aton nga Technical Engineer Action Oliver Pason sa technical side, backup ni Toto James sa Binaris. Lakip man ang aton siningan News Center, nakamonitor ini 24 oras para sa aton nga mga tagpalamati kung may mga dalagko karon nga mga hitabo ina mabatian diri sa aton nga palatuntunan. Para sa aton nga mga kauturan, no? May along-along gali sa mga pinadalagan bla sa mga motorsiklo madanlog dalan. Medyo basa ang aton sini nga karsada bangod sang pag tulutalithi. Hindi magid mabaskog pero nakabasa siya sa mga dalanon ta. Posible sa iban nga mga lugar sa mga kabanuhanan sang aton nga probinsya sang Negros Occidental may mga pagbunog sang ulan, no? Diba batyagan tang gisa nga ang hayop pag duludapyas ang hangin mabulubog na ang aton sini nga palibot. So ginatamyo taman ng aton nga mga tagpalamati dira sa may ikalima nga distrito kag sa ikanom nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Espesyalmente sa 17 tanan ka mga kabaranggayan sa sityuhan kapurukan sa baybayon kag subong man dira sa mga resorts naton sa siyudad sa Sipalay. Medyo pulo kalma ang aton sini nga mga kauturan bangod sa maulan-ulan abi ang tiyempo pero kung kasiptihan lang siyudad sa Sipalay numero 1 ini nga ginatanyag naton sa aton nga mga tagpalamati, no? May ara daya nga safety. Gustong mo gid ara sa proper sang siyudad sa Sipalay, ang Jamon Hotel, no? Sa siyudad sang Sipalay. May mga resorts nga mga uluantad sa proper pero safe ka man. Kiti alos tanan kulo kumpleto galing kiti bangod sang grabe na ang pandemic, hindi na tanan nga dimik daw ara na. Hindi mo na maintindihan, no? Pwerte ang sa puti sang pandemic sa aton.
Grabe. Kay kadamo na sa mga kauturan ta nga halos nagkala disgrasya, no? Sining COVID-19 nga daw wala katapusan. Basta paniguro sunod nga tuig, mga kabay pa nga mauntat na ni. Matapos-tapos na ni. Kaya daw kadamo na sa mga kauturan ta nagkala kugday sa bahin sang sining COVID-19. So ang syudad sang Sipalay protocol nagapadayon pagi dira sa ila mapisan nga administrasyon man. Mapapangalaga dira sang ila mapisan nga Mayor Gina Lizares Montilla. At subong man sang ila siniambungan kag isganan nga Vice Alcalde Oscar Nonoy Montilla Jr. Mga city councilors naton at mga barangay kapitanes naton, ha. Mga kapitanes naton, mga tanan nga mga purok officials sa siyudad sang Sipalay. Kinanglan ipangibabaw tagid ang ginakamabakod naton nga immune system para nga bisan paano makalampuwas kita sa sining mga pagtilaw sa aton. Hindi basta-basta kinanglan may ara kagid nga pang dipinsa pabakod sang immune system kinahanglanon tagid mga kaaksyon para nga bisan paano makalikaw kita sa tuman na nga halit ang gintuga ni COVID-19. Linibo-libo na ka mga utod naton ang nagkala disgrasya sini. Pati sa mga ospital, hindi mo na maintindihan sa bugos nga Pilipinas. So, natamyaw taman nga atong gali nga mga viewers sa aton nga mga tagpalamati, ha? Sa FB sa gihapon, agidri sa Action Radio, ang siyudad sang Sipalay. Ako na lang ngayon sa inyo, pasensya ng partner ko, medyo hindi naton mangin kaupod, si Action Sign Lacson. Kasi sunod naton nga pagpangalagad diri mangin kabuylog na naton siya. No, para sa aton nga mga tagpalamati, kay tuman man ka-importante ang ila sini nga gin misyon subong adlaw. Nakatuon diri sa aton nga palatuntunan. Bisan paano, ingwaan ta kagimudusan nga madala sa inyo sa gihapon ang pila ka mga importante nga bagay nga diskasan naton diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton sining palatuntunan tag sa Domingo, alas 4 tubtob kita alas 5. Ang importante lang halong kita sa gihapon. Dira sa may banwa sa Isabela, amuman. Mapisan man ang ilang mayor dira, Mayor Irene Montilla. Sa mga sumulunod kag mga kauturan ta official tay kay kinanglanon tagid nga ini sila ang himo sang pamaagi para nga matutukan ang pila ka mga kinanglanon sang aton nga mga kauturan dira sa may banwa sang Isabela. Nakip man sa may banwa sang Inigaran, galing kay banwa sang Inigaran yan lockdown ya kada Domingo. So may mga paglingaw-lingaw na lang ang ginahimo sa aton nga mga kauturan bisan magkainano. Kay kada Domingo dayang ang Inigaran suki na nga lockdown kasi hasta na ya guro magdisimre nga lockdown kada Domingo. Okay, kadamo sa aton mga kauturan nga gusto man magkahibalo pero mo na yang ilang pagsulundan da sang ila dira nga mayor sa banwa sang Inigaran. No, pila sang aton sini karon nga pagkatagaan man pagtangod baw condolences lang gali sang aton sini nga mga amigo. Ang mga upod ta sa hanap buhay nga sini nga simana daw halos nagkalakwan pugday man daw inasod-asod lang. Grabe, no? No, kakilibot na klase sang hitabo bla. Nang daw kagolpyada lang, nakilitanay ka mo, nakaistoryanay ka mo, pagkatapos ibot ka na lang sang balita nga nagtaliwa ng aton sining amigo. Ay terrible, oh. Daw hindi man ta makapati kung kaysa, pero amo na. Ang problema, gid subong kinanglan, hindi na tayo magpakuan pa. Magpatamad-tamad kadto sa pagpabakuna kay why na ta mahimo kinalang pabakuna gid ta, no?
Munang siling ko nga kung may bakuna ka, basi pa man lang madugangan. Piyogid nga madugangan ang imong resistensya, ang imong immune system. Pero kung hindi ka magpabakuna, kag-ari pa ang COVID nga nagalumbayag ang virus sa aton, mahimo nga malaknan kagid, na? Bot silingon nga kung may bakuna ka, way man tagasilingan hindi ka malaknan sa gyapon. Pero ang virus hindi makadali-dali nga maka-paralyze ang imo nga mga kaugatan, bla. Hindi siya dali-dali nga makapakig-away gid bangod may kuan ka na, may ara ka na nga gin pasulod nga bakuna sa lawas mo, no? Makabulig siya sa immune system mo. Sang sa wala ka bakuna nga basik malamhitan kada blasang hindi mo man mapiyo kung kaysa ang aton nga mga kauturan, no? Istorya lang kamo pero akibot ka lang basi kung may ara na siya nga sintumada, puli ka sa imo nga puluyan, diskarel ka pa, no? So aton malang diri nga ginahinyo gid masami para sa aton nga mga kauturan. Kung may ara malang pang bakuna sa inyo nga mga lugar kiti ara man subong sa mga binaranggay nga libil, sa mga purok, kinahanglan kadto na kamo dayon, no? Kag gamay nga kuan aga sulo sakripisyo, ano gina ko magulat ka tag tinaguri da. Ang importante nga mabukunahan ka. Sang sa wala ka bakuna nga wala man kasiguruhan ang imo sini nga kagalingon. Di ta pwede nga ipasimpalad ang aton sini nga kagalingon sa patag sang virus nga puwerte ka pintas mantas kaayo nga klase sang virus. Ay terrible, oh. Sa pagkadamo na sang nagkala disgrasya, damo pagid ang araman sa ospital. Nadayon ang pag-obserbar sa ila, pagbulong sa ila, timaylan na kung may ipanunot ka. Grabe, no? Duway untat ang virus bla pagkatapos ga panghalit gidya, pamatay gidya. Hindi mo man pwede maakusar ni. Way kagid mahimo sa virus ngayon, no? Ang COVID-19 sa pagkadugay na hasta subong sa bakuna na lang tanay masalig kay way man sang bulong nga pwede igamiton de para nga itap na sa sining virus kay kung may ara lang kung tani dugay na niya action liber nagkaladula guro. Galing tanan ginatun-an pa man, ginastadiyan pa sang mga mangin alamon naton nga mga doktor sa iban man nga pungsod para nga bisan paano matap na ini. Di ang punto talang dire samtang wala sang bulong bakuna ang itirata sa lawas ta munang itira sa aton nga gobyerno para nga bisan paano maka hatag dugang kabakod sa aton sini nga immune system. Munang siling ko nga kinanglan ang tanan kinanglan mahinalungon. Makita taman nga gasunod man halos kalabanan sa mga protokol pero damo gyapon ang nagakalaknan, damo sa gyapon ang nagakadisgrasya bangod sining COVID nga ini, no? Diri sa aton palibot sa pungsod sa Pilipinas. So sa iban man nga pungsod pero sa iban nga pungsod okay na gani mo, no? Daga okay nang ilang kondisyon to. Tidriyon nakapasiplat kita kaina sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Mariaco Isip. Tag-5 kabilog ambulance, tag-6 ka mga ambulance ang inidas lang padulong da sa may emergency room sang ospital Panguluhan. Ang ginapapanaog dati puros ginabatya masakiton ginatuwangan na lang. Masyado pa kadaan ka budlay sa sitwasyon subong ma-ospital pang imo nga ginabatyag may dako pa nga problema nga kung madalman ka kasi mangin COVID pa kaya walos klabanan nga nagakadto sa ospital nga may ginabatyag sa lawas nila pag check up sina pag madalman ka resulta COVID ayon babay pati pamilya mo no? Hindi na gani kita sa mo, abuhon ka na lang dayon. Ay, terrible, oh.
kamo nang aton nga may nalungon kita bisan magkainano dipinsa kita sa aton ikayong lawas pero hindi ta magala ka pasundayag lang nga kung wala malang sang dapat lang ang importante nga bagay para nga hindi na ta malamitan. Ang aton nga apat ka mga kupdanan sa hanap buhay nagtaliwan ang resulta daw halos COVID. Ay, to, may napon. Kibot man ko kay Toto Mark sa langga ba. So, makakilibot ng mga klase sang hitabo, no? Bangod sining COVID lang, do halos nagdulungan ng ibang nga mga kopdanan. Pinapahuway sila yasang permanente. Grabe. Galing ni sila, way panigani, mabukunahan siguro, no? Ang mga nagkagliwan, wala ni Apare Rasmor, may migo tagid ni, alin sang una, bisan diin ka muna magkita ay malimiguhon klase upod ta, way labot may kwan bla, maayo nga klase sang amigo kag mabinuligon. Pati akibot lang kita sa nga balita nga nagluntad sini nga simana, no? Ay, terrible. Isa pagid ka kilala taman na batay man, may isa pagid to sa kabangkalan nga sang unati ga report man diri gani sa Action Radio para naman sa piyak nga estasyon. Patay man, may ara man nga nagsulat sa newspaper na disgrasya man iperti, no? Na ano ni natabo sa aton man. Amo na nga kinanglan na bisan paano hindi ta magpatama sang stress. Mas stress kagede bisan magkainano duna sa tao siguro na, no? Gadungan siya bla sa pagkadamo sa mga problema nga minano mo nga ato bang sila ka gusto mo nga solbaron nagka-stress ka bangod sa mga balita nga nagasinakot-sakot bla. Ay, terrible, oh. Condolences lang sa aton sini nga mga kaupod sa anak buhay nga nagtaliwan daw hindi mayo para sa aton sini nga mga kaupdanan nga timprano pa nagkaladula na, no? Madamo panisla kung tani nga mahimo, no? Pagkatianon mo. Pag kuhaan ka na sang hangin way kita ikasarang pwede punggan, ha? Yang muna ganing pananaw kay na kutob sa mga kauturan ta nga mga ginapangdulong sang ambulance bla ginaserbisyuhan man sila alin sa iban nga mga banwa, syudad madala di sa ospital. Rote kung kaysa daw wala kasiguruhan bla nga maayo ka kung may ginabatyag ka basi madugangan man nabangot sa pagkadamo-damo na gid abi ko ani ganing ospital di Panguluan daw hindi na gani daw nagsira na ganito sa may piyako, no? Daw hindi na sila magpasulod kay do kadamo na sa mga ospital subong daw hindi na gani magbalaton. Basta COVID siguro may sintomas ang COVID. So dapat gid nga kinanglanon ta pabakuro na lang immune system ta. Kadamo man sang iba naton mga kauturan nga kung may ginabatyag hindi na magpa-ospital. Ang pinakamasubo gid banwa ining may lain ka nga balatian nga inang natalana ka lang nga pag-ooperahan pagkatapos i-swab test ka ang resulta COVID na naman gadulubli ang ginapasan nga problema sang pila sang aton sini nga mga kauturan, no? Kumailan na kung may ara ka nga ipalulo sa ospital basta ospital ang pagabalan halos kalbuhon niya ka mo, no? Wasakon niya tanan ng imo nga tinago kung may ara kada nga tinago. Muna nga kinanglanon tagid nga kung may ara malang kita remedy sa sulod sang panimalay ta. May imo kita nga isumpong o pagpabakod sa aton nga immune system himuon tagid na. Para nga bisan paano malikawan ta ang anuman nga mga sintomada
At ikabalo naman kita subong tulo trangkaso lang og isa. Kung madalman ka, lain ang trangkaso subong kag sa unay. No? Pag trangkaso mo ya subong, pag bulo sina ilanat dayon. Pag abot sa ospital, iba na ang tunada. Grabe. Di wayta may mo kay sila ya ang may deber sa pag hatag sang konfirmasyon sina. Hindi ba? So dako ang problema nga ginaatubang naton kung ikayong lawas ang pagambalan diri kung kisa maluya ka man. Kapin pa kung way ka man sang bugnuton, way ka man sang hulagon, wala kag tuo, puros lang problema tubangon mo, at stress gede, balatiyaan na naman. Ay grabe. Ay terrible, no? Sa pagkabudlay sang palangitan-an pangadaan subong nga daw halos tanan na apektuhan man daw wala ka man dagpan. Si kaluoy lang iba naton nga mga kauturan amo na gisa masakit lang batyagon pinangayo ay bulig si kung kaysa tinulukay na lang sa may sinulubonda way ka man sang ibigay na tiyan mo nang pinakamasubo sa tanan nga may ara pa nga maglaton nga baratian sa imo nga wala ka sa nga ipakig bato sa ospital. Kadamo man gani sang mayo pa nga buhi nga kung ma-ospital sa subong dito sa Metro Manila. Way man ginabaton ko ospital kay gaslubran ang COVID. Ang mga nabiktima sang COVID ay terrible. Ito may mo. Pangamuyo na lang kita kag dipinsan ta ko galingon ta, pabakuna kita kung may ara nga bakuna ay libre pa subong. Basi sunod kung hindi na libre basi masyado ni kamahal kag hindi ta na naman masarangan hindi kita kapabakuna, ha? So, importante makapabakuna kita para nga padugang sang immune system ta. Isang mabakod ka subong immune system hindi mo masiguro ang sitwasyon sang imo sini nga lawas. Diba? So kinanglanon ta ang pag padumdum sa gyapon sa aton sining mga kauturan. Ano nga do kung kisa maluyahan ka, masubrahan ka stress. O kinanglan may ara kang iaway sa stress. Kinanglan may ara ka nga ipakig-away sa stress. Kay kung padalman mo, way ka man mahimo na gyapon, kung way ka sang isulbar sa imo sini nga ginabatyag. Pag batyag mo muna daw mapugday ka mo. Bangod amo na lang nang hala mo katutok nga paminsaron. Ang importante da nga kinahanglan paghatag sa imo sang problema. Hindi mo pagidruhon dayon, atrasan mo lang siya, anay. Atras ka lang para sigurado nga hindi ka ma-stress. Ay, pwerte, no? Grabe. Isa sa mga bagay da nga kung ma-stress ka, daw halos mahalitan gid ka ang imong kaugalingon. So ang isa sang aton lang mahatag man para sa aton mga kauturan. Kung duway ka man lang isulbar da, hindi na magpadalom pa. Pangitai lang pamagi nga amat-amatan nga masulbar. Ang ginabatyag mo da nga stress. Kaya tanan kita piktado sang stress. Midiin ka. Misin o man siguro may ara sini, no? Hindi ta pwede makapawala dire. Pero may mga pamaagi na bisan paano malipatan mo siya, no? Hindi ka bala madalman. Once madalman ka, masyado ka budlay. Nakinanglan kung mag-stress ka, ikuang mo lang. May ara nga patigayon si mo, may ara nga ipatrabaho si mo, pag daw kadua-dua ka, hindi ka magduksol na lang. Basi magbangian mo paminsaron, bla. De, bla? Kinanglan planuhan mo lang sa gusto para sigurado nga ang paminsaron mo mangin okay. Kaya kadamo na sinasang nagakaalang-alang kung kay sabla nga bisan may mga kabudlayan
himuon gid ang mga bagay da nga may ara nga epekto sa lawas siya. Kaya may nga hapon lang gali dira sa maya banwa sa nga hinigaran nga naka monitor diri sa aton nga palatuntunan. Iban parang hindi ma-stress galingaw-lingaw. Lingaw-lingaw na lang masahe. Amo nang pinaka-importante na lang para nga malipatan mo ang stress. Himo kada pamagi kung paano ka malingaw sa imos ni kaugalingon. Ngita ka lustoryahon da basta positibo lang hindi lang zero bla inang magadugang sa imong stress kung kaysa ti ara sa palibot mo makaistorya ka sila duwal na kabagay kung madugangan ang imong ginabatyag o kung madula ang ginabatyag mo na so pagkitaon ta nga kinahanglan makapadula sa ginabatyag ta para nga hindi ta madalman diba ti amo nang iban galingaw-lingaw pwede ka pwede ka kung man may subo, may tanan-tanan na lang, padalman mo sa maminsaron mo, hindi maayo gid para sa aton sining ikayong lawas. Madulang ikayong lawas ta. Ita pamagi da nga malingaw ka. Ano klase sa brown da para nga malimtan mo siya bisan makadali lang. Para nga hindi siya dumulot sa imo bla. Hindi siya magpurma sa imo sini nga agtang kaguyada. Kaya mo malang ko isang nagapapurma da sa guya kag sa agtang sa tao. Matamaan ka stress ti kita mo dayon ng ay pertiyo. Kamo na kinanglan na bisan paano malingaw ka para nga hindi ka madalman. Damo pamagi para nga madula ang stress sa imo bisan paano. Makadali lang bla. Mati kada sang daw lantaw kada sang mga pelikula nga daw kampiyon. Mati kada sang daw okay nga inang makayuhom ka, makakadlaw ka. O, dula na siya, di ba? Mula ng teknik da para nga hindi ka madalman sang stress. Isang ibanda naton mga kauturan kung may ara kamo kampiyon nga pwede ibato sa stress. Pwede gid kamo ka paambit diri sa aton para nga maganahan man lang iba naton nga mga kauturan. Man grabe ang stress bong hindi magwanta. Tanan-tanan na lang daw mabalik sa lawas mo kung padalman mo na. Kamo nang pinaka aton pilalang ka mga bagay nga dapat lingawon mo lang ko galingon mo sa iban nga bagay sang sa magpadalom ka sang stress nga basi madalman pa ang imo sini nga ikayong lawas. Kita ko bla sa padala sa akon. Tiya sigurado gid madula gid ang stress ya. Iloy bla ni Ma'am Nida Bilyuti Olarte sa Barin. Sobra na 80 anyos pero gasaot pa mo. Isa ina sang makapadula man stress sa mga kabataan nila. Basta siya nga nagasaot mako mo sobra na 80 anyos gasaot ka pa mo ya. Di ba? Iba niyo kamang-kamang na guro, galigid na. May harap man iban nga baskog pa, bangod sang pagtipig nila sa ilas ni nga ikayong lawas, no? Plus nga mayo ang ilang nga mga ginhimo, nakabunos sila sa amo niya nga edad. Bonus na para sa ako niya bonus na. Pag sobra ka na 80 ya, bonus na sa imo ikayong lawas. Di ba? Di ka pinba kung gasaot-saot ka pa, kilala mo pang tanan mo nga mga kaanakan nga ato sa iban nga pungsod. Ito silingon nga masyado pa ka tanlas ang imo sini nga kaisipan. Sang imo sini nga paminsaron. Nang dapat himuon sang aton nga mga kauturan, hindi magpadalom. Basit lumos kita, mabudlay na. Kunang migo ko pa, antes ka maglumpat sa linaw, tungkara anay ang kadalumon. Para hindi ka malumos, makabutwa ka lang. Ayos! Ay, puwertiyo. Mula ni anay atong ginulang balandri sa atong nga program. Kay kadamo gid subong sang
naapektuhan naton nga mga kauturan sa mga paminsaro nila. Plus nga kung kisa may maras lang nga mahimo, hindi nila mahimo bangod sang COVID, no? Duro sang pwede nga mahimo pero ang gabalabag ang COVID virus nga amo ang halos ti ginakahadlukan sang pangkabilugan. Kung matapikan ka na sobra ka pa sa kandila nga nagakaupod, di ba? Tanan ni ma-stress, abak mo kung may ara nga ma-COVID sa isa ka panimalay, tanan ka mo i-quarantine da, maano ka na karon? Kapin pa kung wala sang way kagiyuhon, dako gid ang kabudlayan, banwa, no? Para sa aton nga mga kauturan. So isa ina sang nagahatag sang dugang nga problema sa aton sining paminsaron. Bangod sang sining mga utod nga nagkaladula na bangod sang sining COVID nga ini. Ako nya simple lang, kinanglan mahinalungon lang kita, no? May ara kita nga pwede nga ipatigayon sa inyo nga kung makaya sang iban kayaon taman. Para nga bisan paano makalampuwas kita sa kung ano man nga problema nga ginaatubang ta, banwa. Ang problema pagid subong kung may ara ka nga inang ginabatsyag sa lawas bla, ang iban hadlok magpabakuna, no? Nga nadlok lang magpabakuna man. Hindi nyo pagkadlokan ang bakuna kay makadugang na kagtabang sa imo ikayong lawas. Hindi man ka pagbakunahan kung panlapaw guro ang blood pressure mo da. O kung ano ang ginabatsyag mo da. Dibla? Kay mga doktor, kay mga nurse man ang nagapangbakuna da. So kung antes ka ba tublukan nila da, ikunon ka man. Sikyaron man ang imo sining lawas. So, why ka dapat nga kadlo ka na? Kung may ginabatsyag ka da, kung may ara ka nga kung ano da sa imo nga lawas, iban hadlok no? Magpabakuna. Hadlok ka mo pabakuna, pero way ka mo madlok magpa-hospital. Diba? Kung madalman ka mo da sa ginabatsyag nyo, ma-hospital ka mo. Kung madisgrasya ka da, basi COVID pa. Kaya mo na yung daw nabalaan tan lang perme. Pagka mapatay ka nga ka sa ospital, COVID na da yun. Kinanglan pa bakuna agad kay may mga utod kita nga nagabatsyag, may ginabatsyag sa lawas na hadlok sila magpabakuna. Hindi man na konflikto siguro sa ginabatsyag mo. Kay antes na nga bakunahan ka, sikyaron ka man da. No? Dibla? Kailan pa bakuna kita para nga bisan paano may ara kita ipakigbato May ngapon ng galidra sa ila ni kuana. Junjun Tokere wario yaman patay ng radyo yaw. Migo ta sa may area sa Mandalagan. Iniya konfirmado ni gasabit na lang radyo ya sa labitan sa bayan niya. Action radyo na ya perme. Ginabulbantayan nila ang atong programa tagsaman ka Domingo, no? Bisan paano ga-monitor sila sa aton nga program diri sa DYEC Action Radio Bacolod. Ay mga tiyanggi lang pinamati sa IM. Ara may live na sa FB para sa aton nga mga kauturan sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Bisan paano may mga utod kita nga sa iban nga pungsod bla nga nakalantaw diri sa aton. Uli ko lang nakitaan gani. No, importante halong lang nga buda, no. Kay
para nga bisan paano makabalik kay iban hidlaw na magpuli di sa Bacolod o Negros no. Ang mga taga Negros ng taga Bacolod bla nga ato sa iban nga pungsod ginakaidlawan nila gyapon ang Negros Occidental. Muna ya. Magalayuan man ang iban aton nga mga kauturan sa iban nga pungsod. Mo silingon nga daway nila ginakalimtan sa gyapon ang lutang na tawan natural. Muna kung isa kapatid ko nga mi ano kalawig sang prosesyon balik sa gyapon sa simbahan. Sa ilan ninda Ginida sa Barena, ngayong hapon kino. Sa ilan ni Ma'am Nida Bilyote Olarte, ilan ni Ma'am Bilyasa Villalos, ari daw kung gini, abilisiner man isang migutan nga nagtaliwan, ito reble no. Sa kay Tita Gloria gali, ang hambal kayo na nga sobra ng 80 anyos kasaot pa. Ay, perte oh. Happy mga kabataan niya makita sa FB. Ay, nagasaot siya mo. Natin, so, ako nang pinaka-importante sa tanan. Pasik, Yapon. May sekreto siya siguro. Sabagay, damo sekreto nga pwede, ilawig siyang kabuhi mo. Pero kung isalig mong imo nga kugalingon kisa sa mga junk foods, ati. Laban-laban to, paan mo na. Junk shop. Lang nakalaka lang moderation lang ang tanan nga ginakaon ta. Kaya sa subong puwerte gidya ang epekto. Kung labanon mo ya ang manaming ang pagkaon para sa lawas mo, nasarapan ka man pero ang resulta ya hindi gid maayo. Puwerte no. So damo gid ang apektado daw ka huyang kaluya sang ilas ni nga immune system. Nga bisa ng mga sa medisina, mga doktor ta, kinanglan kaon na lang gid laswa, utan. Aling hindi man magwanta, magala lang kakaon laswa. Mangita gid yang ginawa sang Pinoy, no? Pang sapin-sapin pwede. Ha? Pang dugang-dugang sa kayong lawas importante gid. Ang tanan ara malang sa palibot ay pwede idipinsa ta para ibabakod sang immune system. Ay, terrible, oh. Sabay nga hapon man sa kay Engineer Olito Buyet Espinosa, ilamon ko sa amigo ko ba? Sa ila ni Councilor Jarda Montilla, Draglas may Banwa sa Isabela, no? Nakip man sa kay ila ni Inibiyo ko ga masahe ni sa subong. Sa babaw lamisa. Sigurado gila. Gila ni Ma'am Roselda kag ni Ma'am Ase kag ni Inday Gigi. Wala ni Pinky da kung sino pa dang ibanda no. Sa tananda sila ni Buging, Roxanne, Luna, namon na sila no. Kay tutoran deda no. Ini Maiko. Sa tanan dira sa may bahin sang Banwa sa Inigaran, especialmente sa Kalan-an no. Na area sa Banwa sa Inigaran. Ano barangay Wanada? Na lingaw-lingaw lang para nga bulong sa kamingaw, siling sang kalabanan. Ayos. Kay Toto Hector Galidra, kay Pingping sa may Aero Rico, no? Mayong hapon gid. Ariya pa baskog sang iya sini nga kwan. Nga transistor dira. Para sa aton nga mga kauturan nga naka-monitor, naka-lantaw diri sa aton nga program si Keronta kung may ara man para nga may baluan ta. Uy, sa aton galidra nga kwan, utod. Sa kainday aminga, no? Mayong hapon gid. Sa may Laguna, musta galida si Manang. Ay, mga bagay lang nga pwede ta makwana. Mahimo. Kay sino ni Lurime
sa role kapulot. Ano ni tuto kapulot ni tuto ijing kapulot ni. Greet lang kay Alex Kapulot. Family sa role. Family Kapulot. Watching live from Sipalay City. Sa siyudad sa Sipalay. Ayos. Ang aton nga mga kauturan nga naka-watching karon dira sa may nakalantaw subong sa may bahin sang siyudad sang Sipalay So may ngapon man sa taga barangay Tinungan Diragle, no? Sa mga barangay opisyal naton, sa may barangay Tinungan, banwa sang Isabela kay naga-monitor sila diri sa aton nga programa sa mga pamilya pidiri kog lidra, no? May hapon man kag subong man sa mga kauturan ta sa may ini mga barangay opisyal naton nga naka-monitor diri sa aton nga program sa karon nga hapon dira sa may barangay Tinungan. Sa mga pamilya relatibo may hapon man pamilya Bayati, pamilya ano pa, mga pamilya Villakanas. So sige, kag sa aton mga pamilya dira sa may barangay Tinungan kag subong man sa may siyudad sang Kabangkala, no? Kay barangay Captain Herley kali, no? May hapon man dira sa may Tinungan kag sa mga barangay kagawad naton, anay barangay kagawad Hasmin Karampatana, kay barangay kagawad Pirlan Lambatin, kay kagawad Sheila Marie Bugtay, no? Parinti guro ni sang migo kung anay councilor sa may siyudad sa Sipalay mo. Kay Mario Bersamin, kagawad man, klasmita sa elementary, no? Kay kagawad Salvador Gayorgur, mayong hapon gid, kay Josephine Beltran, no? Ang barangay kagawad sa may Tinungan, lakipan sa kay barangay kagawad Orlando Arnaiz, kag sa Sketcharman dira kay Sierra Jean Villabert, no? Kag kay Rosalie de la Cruz ang treasurer, kag kay Dorothy Barcelon secretary, kag kay Iba Christine Anwar ang accounting clerk sang barangay Tinungan, Banwa sang Isabela. Sa kay Joy Pandumo o Panduno kag kay Buyet Tabinyas dira, no? Mayong hapon gid, no? Sa kay gawad andot kali kay do muning pinakasikat yang ngalan do parehas lang ni Kapitan Blang ila nga hayo mo ang sikat dira sa may barangay Tinungan, Banwa sang Isabela. So salamat sa mga nakamonitor diri sa aton nga program sa Ricky at large kay iban medyo may bisyo kuno tong yung signal, pero kung sa radio masyado kaatag signal sa action radio. Ayos. Sige. Sa mga utod ta dira sa may may mga sa may kwanbla sa Banwa sang Puntibidra, no? O may nga apo nang da, no? May nakamonitor diri sa aton nga program sa tagsa ka Domingo, no? Sa may bahin sang siyudad sang Bago. Sige. So sa aton nga mga tagpalamati, ang importante along kita kay hindi makuangid. Hindi naton pwede arangkaon ang mga bagay nga tuman ka delikado. Ay puwerte. Amo na bala makita mo nga kung kuyampad ka padalagan kasi mo slakyan, tanan nga mga ambulance masugata mo, galilingin ulo mo. Inaya ba grabe gid, na daway untat
way untat nga klase sang mga balatian nga padulong pirmi sa ospital kay nagayom na lang mga drivers kan sang ambulance mo. No, kay kung di nila pagyuman ti astas la daw mamasakitan. May mga amigo kita bla nga nagamaniyo sang ambulance niya. Sir, hindi na magwanta. May tungang gabi da tanan na lang tiway kamay mo amo na obran la mo. Basta ako naga-duty ka ti hasta makagaon nga binalbalanay dulunganay sang amo ning alin sang una gina kwantagid gina patag tagid nga tani ang mga ospital belas mga kabanwanan o syudad man mangin epektibo man kun tani bla sa mga balatian nga ginaangkon sa aton mga kauturan kay kun halin pa to sa iban nga mga lugar ka mga layo dalon mo pa di sa Bacolod dalon mo pa di sa syudad sang Silay grabe nga perwisyo gid ang masumalang mo no kung gabantay ka sa pasyente mo may kabudlayan pangadaan subong magtuman ka stricto man sa mga ospital so dako nga problema nakita mo mga migapon ginagamit na lang sa mga security guard kada may kinanglanon ang bantay da ang bantay hindi nakatupad diya sa pasyente ara sagwa sa ospital ti kinanglan gamitan mo migapon para nga may ara kung may mga instruction da makakuan ka dayon. So, mo nang pinaka-problema gid sa tanano. Kapin pa kung mga malayo nga lugar, wow, pierte. Way kagid mahimo. Ay, terrible oh. Way man untat ang pagdamo sang COVID. Importante nga kita na lang mismo himo pamaagi nga hindi ta malaknan sang sini nga mga klase sang balatian. Paano para sa aton sini nga ikayong lawas. Pabakuron tagid immune system ta. Para nga bisan paano hindi kita madali nga mapukan sang sining mga virus nga nagalinapta sa aton sining nga pungsod. Iba naton nga mga kauturan sa mga viewers naton. Salamat gid sa inyo. Sunod lang nga Domingo kay basi ara na si Action Sunshine Lacson. Patpat gid tanan-tanan no para sa aton nga kauturan. Iban din lang lagi sa aton nga cellphone. Para bisan pa balones lang nga daan sige ayos so nangala na chimpota sunod na lang nga Domingo base mga kaupod nato ng atong nga partner si Action Sunshine Lacson para sa aton sini nga mga tagpalamat sorry gid sa pila ka mga viewers naton maway naton malawag no diri sa aton nga pagpangalagad karon nga hapon ngalan sa among station manager Action no na magpanwa Program Director ta Action Rex Cantong kita ay kami sa nagligad nga adlaw di sa Pasinaw. Sige, naton nga mga anchormans kaga action mga reporters naton sa Action Radio. Standby kamo sa masunod nga palatuntunan para sa aton sini nga mga kauturan pati ng Action Arana karon ni Action Alvin Graba. Pag kami ni Engineer Oliver Pason ang atong technical side. Backup man ang aton nga gapokos diri Toto James Binares. Nga center naton aton nga security force Toto Edmond kampiyon sang kapimo na misko. Inangin niyo abyan sa kanginan Ricky Arsaga at large nagatamyo gid sa mayapon madamong salamat sa inyo nga pagpakigpain sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!